Sa number 5, dala sa pagpaghangkat sa ginapaabot nga El Nino, ang mga mangunguma sa idalom sang Bago River Irrigation System nagalaom sang patod na schedule sang water delivery kag distribution. Mga mangunguma nga sakop sang Southern District sang BRIS ang nagapanghanda na karon para sa bago naman nga cropping. Sunod kay Pedro Limpango nga presidente sang Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System, mga mangunguma nga katapos sang Irrigators Association gikan sa Valladolid, Pulupandan, La Carlota kag San Enrique ang nagapatuman na sang land preparation para makatanom. Mayo 1 pa nagbukas ang irigasyon sa ila. Sa Northern District naman sunod sa kay Limpangog patapos na ang ani kag sa June 15 naman bagasugod sang bago nga cropping. Bisan pa nga may ginapabot nga El Nino, nagalaom sila nga kun na plastar ang schedule para sa water delivery, tigayon sila makatibawas. Hindi magdubo sa karon ang produce o kun ang ani sa kada hektarya sa 5 ka tonelada bisan pa nagsugod na batsyag ang pananom sang kainiton. May mga nagalapot nga ni sa sang 6 tons per hectare nga amo ang target nga ma-produce ang probinsya. Nagbarato sang 23 to 24 pesos per kilo ang lagtong nga humay karon gikan sa sadtuan ay 28 to 29 pesos. Pero sa 23 to 24 nga presyo, may ginansya pa man ang mga mangunguma sunod sa kay Limpangog. Mahimo nga ang pagbarato epekto man sang imported nga bugas sa merkado. Nakita nato nga maayo ang produkto, no, ang ani sa mga mangunguma diri. Nagalambot tag 6 tons gani ang iban, no. Ang importante ran daya ang pagpartida sang tubig ng sakto. Kay tiko na wala sang mayo nga pagpartidahay sang tubig, kulangon sang tubig. Pero kung istorya ang mga mangunguma, ang sakto ang water delivery kag distribution, so hindi gid siguro kangawa sina.